sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. May agagid sa aton mga pinalangga. May agagid sa aton mga pinalangga nga mga manugpalamati sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Western Visayas, particularmente diri sa Negros Occidental. Ini ang inyo abiyan kag inyong anchor Lucila Perartilia. Ara naman kita sa isa ka episode sa aton nga programa. Ang aton nga programa gnadulong sa aton sang Department of Agriculture, Regional Office 6 sa pagpanguna ni Executive Director Remelin Ricoter, kaupo ng iya duha ka Technical Director Dr. Peter Sobibega kag Engineer Albert Barong. Sini nga aga, sa ginmention naton kagahapon no nga sa aton nga first episode, nagmention kita dito nga may isa kita ka guest or isa naton kaupod naton ini actores obra no nga mag-invite o kung magpaathag sa aton nga programa nahanungod naman ini sa marketing nga side. So, hindi lang kayang aton nga agrikultura nag-involve sa production ng gid pagbulig sa aton mga farmers, but of course, sa marketing nga side naman sa aton nga programa, ari kita sa isa ka section nga natawag naton nga agribusiness section. So, may upcoming ini silang activity, no? Ari sa akong tupad, ang akon nga upod sining hapon, si Miss Ashi Azuro, kag amo na siyang ang upod naton sa agribusiness section nga ginapangunahan sa aton nga section head nga si Josephine Fernandez. At this time akon siya nga updon diri para magpaathag sang programa. Kag of course no, aton man nga ang tinutoy paginsin naton nga aton nga episode sining aga is invite nato ng aton nga mga farmers. So tagaanta na sa doon sa pagpanamyo si Miss Ashi sa aton mga manugpalamati. Miss Ashi, may aga sa tanan. Asi Azuro at your service. Nagabulig man sa mga nguma, hindi lang kay diri sa aton sa Negros, no? This time sa aton nga activity sa dason nga semana, magabulig naman kita sa mga fruit farmers naman sa lain naman nga probinsya, no? Ining Davao. Taga Davao naman nga mga farmers ang aton nga mabuligan, no? Kag subong man kita nga mga direct nga konsumidor, kabalo ko nga damo ang kauyon sang mga dalon nila nga mga prutas sa dason nga semana, no? So i-invite ka mo namon sa dugay-dugay kung ano ni siya ipatag namon, kung ano ni siya nga programa sang Department of Agriculture. yes, okay. So thank you so much Miss Ashi. No, so ang aton tagaan natong gorilla sang backgrounder kung ano ang programa ni sang kadiwa ni Ani at Tita. Of course, sa papel lang do tayo Miss Ashi, of course, ini siya nga programa gina-implementar sa aton sa Department of Agriculture, no? National Office naton kag of course ang bilang under kita sa Region 6 kag magsing kita gan national siyempre bilog na Pilipinas. Oo, implementation ina. So we are composed of different regions man and kita yan nabilong kita sa Western Visayas. Yes. So since this is a national program, hindi siya limited sa isa lang niya ka region lang implementation. Yes, bilog na Pilipinas. So ang mga regions nagabuligay man gihapon sila. Yes, so sa experience naton Miss Ashley sa kadiwa ni Ani at Kita, ato na dumduman sang ligad nga tuig sang 2020 no. During gid sang pagsulod gid sang pandemic. Meron kita sang programa nga gin-implementar man ang Department of Agriculture nga para makabulig sa aton nga mga producers at the same time kag mga farmers naton nga mabuligan sila nga there will be efficient delivery of agricultural products even during pandemic. Yes, so nagdevelop kita sang ang National Office nagdevelop la sang Kadiwa on Wheels, di ba? May rolling store nga gina provide sa different places para mga tao dito nga under lockdown hindi sa mag-go out of their way ara na sa ilang doorstep. But there is in Negros of course ato madungduman nga nagdevelop kita sang aton man nga delivery system diri sa Kadiwa, no? So we have started there as a lapit sa Ayala, no? Sa food terminal. Sa food terminal naton gali nga
meron kita gin partners nga mga riders and mga delivery riders naton like Yes, so first time to ya sa diri sa Pilipinas. aton, sa Oo. Pilipinas Yes, kita ya nag do may twist. Yes, no? yeah, twist. Kagin bagay naton sa nagalakat nga sitwasyon. Yes, oo. no? So, nag-partner kita sa mga damo to. May Yes. Tupaw, Philippines, may Made in Bacolod. damo Food lang. Panda, or Grab. Grab. Food Panda, nag-intraman sa aton. Inang kangaroo. Kangaroo. So, kadamo hasta nga I think, I forgot kung ang tuktok naka-join sa aton. Okay. No, the later siguro, no? Oo. Kadamo gid to sa mga online delivery. Yes, so, nga nag-join man Yes. sa aton. Kay that was pagsugod gid sang pandemic, duging pulbaan ang mga tao sa pagwa. Oo. So gin gin bagay naton. Gin-respond naton, gin-sabat naton. Sabat naton at the same time bulig man Bulig sa ating mga producers. aton nga mga farmers nga Oo. naapektuhan Yes, oo. sang lockdown. Kasi madumduman to sa una, Miss As, nag-develop ka na ang aton nga Department of Agriculture sang nabalang daw fast lane nga nabalang access, all access, na siya, do access lane nga. Access lane. Like for example, ang isa ka van, kung ang ginadala niya nga mga goods is for nabalang mga food stuff, wala sa gina-hold dito sa dalan kay Yes, dapat essentials, essential mga goods. essential Oo. services. Essential services. So, ginano siya nangin part na sang aton nga pag-respond sa pandemic because gusto naton yang ang aton nga mga producers hindi maupangan ang ilang delivery system. Pag-deliver sa mga goods kasi siyempre maguba ni ang mga produktong ini kung hindi makalabot sa merkado kag kabaligya, no? So, ang Department of Agriculture naghimo sa sang system nga there will be efficient delivery of essential goods para nga di magutuman. That is still in line with the agenda naton nga food sufficiency and food security, no? Food always in the table, you know. So, okay. So aron ta kita subong sa aton nga 2022 nang aton nga tuig subong so start at 2020 and now we are the third year na naton nga implementation sang sini nga kadiwa ni ani at kita. Ang kag na siya nag-expand na niyang operation. Now during sa pagdubag unang message na deklarar nga nag-level 1 kita, no? So, pero sa gihapon ang aton nga activities ini, so nakakita kita sa opportunity ng okay, ang market medyo nagluwag-luwag do tay ang facility, ang transportation. So, pwede na kita makagwa na. So, ang komersyo nagsugod naman ka gulong, no? And this time, nakita sang gin-collaborate. This is collaboration with Region 11 sa Davao. Yes, Region 11 sa Davao. So ang ilan dito yung counterpart naman nga sa aton nga Amad Amad Business and Marketing Assistance Division. Yes. Sa kada region. Yes, so ano ginhimo nila Miss Ashi paano sila nakakadto diri sa Negros? So bali ang Davao nga group, yes. No, mga producers kadto ni sila sa different provinces man, no? Nag-agi na sila sa Cebu, sa Bohol. At this time diri naman sila makadto sa Bacolod, no? Diri sa Negros. Kaya ang Davao very famous kini sila sa mga matamis kag baliting nga mga fruits. So although may ari man tadi sa Negros pero ma-focus tadi anay sa aton activity. Well, ano pagid as ang background sa activity natin? So bali ginbaton ini naton sila, no, gin-accept ni naton sila sa next week kay tungod nga anang may ara kita diri nga mga prutas nga pangdalon nila pero off season kita subong. So ang aton nga ginapamakal nga mga prutas like durian, no, o diri sa Negros ang durian nga amo ni siya ang dalon nila. Mangustin, lansones, rambutan, mga paborito pineapple, yes, pomelo, marang, jackfruit, cardava kaglakatan nga saging, no? Amo ni siya ang mga pangdalon nila nga mga prutas, no? Kag sila mismo ang mga
fruit farmers. No, mismo. dito sila Opo. mismo mababaligya sang ilang nga mga produce. Wow. No? Nga agud to nga makatilaw man kita sang ini nga mga prutas sa manubo lang ya nga presyo. Oh, okay. Syempre kay sila ang nagatanom, sila ang ma-market. So ipadamat Wala na middleman, nila sa ano, aton. wala na Ay in nasa between nga. middleman. Okay. No? Amo na ang Kay sikreto. sa subong ang mga amuni nga ang mention nga mga prutas, no? Ang mga fruit stands diri naga-order na sila dito sa Dito. Davao. Mm-mm. This time ang taga Davao gidya among madala na diri sa aton. Yes. No? Kag inang i-invite man naton nga magbutang diri, no? Ang aton nga Nga local naton nga mga lokal. May ara kita especially the diwal. Kamahal sang diwal nga ginabaligya sa mga online o kung sa iban pagid nga mga Shell na sa yes, diwal ara sa siya shell. sa shell fresh. Fresh. Direct from ano gidya From the sea. source, from the sea. From the source. So ang mga Valladolid ano naman niya ang mga Valladolid diverse, no? Okay, diverse. Sila naman niya ang aton nga buligan, no? I-introduce nila sa dason nga semana sa Monday na masugod, no? No, ma-join man ni sila sa aton nga selling, display and selling, no? Subong man ang mga mushroom. Okay, we have mushroom mushroom growers, buligan taman nga i-showcase man nila ang ilang nga produkto. No? Very good. May fresh kag may ara man nga process, no? Oo. So ipaintrahon man naton. So makabakal kamo sang diwal sa nubo lang gid nga presyo. Ang gusto makatilaw apang wala gabakal kay tugod nga kamahal, this time ibaligya gid nila kuno sa barato lang, no? Ang kilo sang diwal nga ibaligya naton 250 lang ang medium size, no? Ang large size 300 lang gid per kilo ang ilang nga ibaligya. So ang size ni sang diwal nga ini mga 4 kag 5 lang kabilog sa isa ka kilo. Alam So ko na po. kanamit gid ya Diyos ko gadiwal kag gid sa kanamit. No, Okay. ang So, man ang meaning to say na Miss Ash, no, we are also giving opportunities sa aton mga local Yes. producers naman diri sa Negros kay here they are bringing frutas sa aton and kita yan ma-supply naman kita sang wala nila gindala kay Yes. So, ng partnership niyo, so meaning to say na wala ta competition ay Wala. lain-lain ta nga produkto. Well, anyway, ako yung Miss Ash, ga-envision ko nga one day basi ang Negros naman to manulong to ya sa ila, no? Yes. Oo. Kita naman ang bit-bit sa produkto. Kung ano naman ang produkto ta diri nga damo. Oo, na ano naman pwede ang naman naton nga mapaambit man dito sa Yes. ila sa manubo man nga presyo himuon ta na. Oo. Kaya ang sekreto na actually Miss Ash sang presyo nga magnubo because ang producer mismo amo nagdala sang iya nga pagkag wala sa middleman kasi middleman ni actually bati ang mga aton mga kauturan na di man kami nagaano sa inyo pero actually na amo na silang nagkapatong sang presyo na pag-abot sa aton nga mga consumers taas na kayong presyo kag pagbakan nila do sa producer barato pero pagbaligyan nila yung mahal so duha na disadvantage da si producer wala saya nakaginansya too much kag si consumer taas ang presyo kundi hindi sa kabakal Yes. Oo. magbuba lang Example. Yes, example lang ha sa presyo nila nga hatag, no? Nga ibaligya sang durian, example. Ang ila kuno nga assorted nga durian nga tag 10 lang yang kilo. Wow. 70 per kilo. Pila sa aton niya 200 Ay 150 hasta gani may 350 per Yes. kilo dire. No? Ano, Pero di, sila no? ya mabakal ta na ya tag 70 lang ya per Yes, kilo. kanami. Kung premium kuno ya nga varieties kuno ya tag 80 lang. Oh, Pulo katahon, lang ka piso. katahon. Si kabalugid ko nga pariyuman kamo sa akon nga nanamitan gid sa durian. Favorite na namon so ginalook forward ko gid niya nga makakaon naman ako sang durian nga out of season diriya sa Negros. Pero dalo na ya sa aton sang taga Davao. Oh, okay. So, ini sa gali nga programa, Miss Ashi, ang atong ginahambal-hambal na diri. Mayroon kita legal basis of implementation sang marketing diri nga ano no. So, nakapaloob siya sa Chapter 5 Section 38 sa Republic Act 8
435 or the Agriculture and Fisheries Modernization Act of 1997 or ang AFMA law ni nato, no? Yes. So kita ginamandated nga amo ni, no, it is the policy of the state to empower Filipino farmers and fisher folks, particularly the women involved in agriculture and fisheries, through the provision of timely, accurate, and responsive business information and efficient trading services that will link them to profitable markets for their produce. They shall likewise be given innovative support toward the generation of maximum income through assistance in marketing. So amo ni ang layi nga naghambal diri nga ginamanduan ang mga tao or ang ara sa gobyerno nga buligan ang aton nga mga farmers, ilabin na ang mga kababayan. Most siguro sa aton nga mga manugkadto diri Miss As, no, most of them mga women sila, kay amo na silang involved diyan sa more or less, no, sa marketing kag sa being producers man. So this will be given support kag generation para nga makakaroon sila sang income nila. So although ano na nila ginabaligan nila sang mas nubo sa aton, pero kay balog ito nga ma-income gina sila, di ba Miss As? Ala man ka mag, di ba? Farming or agriculture is agripreneurship, no? Dapat siya sa aton activity tanan-tanan, no? Maprutas ka manada or humay, buga, mais or whatever nga endeavor mo. Kami sarangin naton nga sa aton mga manugpalamati nga ang pagpanguma business niya dapat siya profit oriented ka. Meaning to say ka tanom ka pala ngay gakwinto na ka dito yang kun amo ning nami nga akong nga gitanom ni ang akong sining projection nga patubas amo na ni. So amo na siya ang paano nagtinad ang mga pangabuhi sa mga business na sector naton, because gaano pa lang sila invest pa lang sila kapital, compute na nila kung paano sila yan makaginansya, di ba? Yes. Oo. So that's why sa aton this agribusiness, that's why ginatawag natin agribusiness, agriculture is a business. Meaning to say, kung mga business, ano na siya gani? Siyempre, Income. madalagating. May income, may kita. Kaya kung hindi ka mag-amo na, hindi ka na lang maghimo sa kabayang bagay, mapirdi ka na galidaan sa sugod pa lang. So, should be agripreneurship, no? Kinahanglan nga aton mga farmers magtuon niya nga ang ilang activity is maka-income sila. Not only for themselves, of course, sa ilang pamilya, kag sa community, kag paano nila yung matustusan ang inyong mga needs ng pamilya, so through agribusiness. Okay, so going back diri Miss As, na-mention mo to gina ang mga prutas nga available diri. So ang ginhimo nato, ang suporta nga ginhimo sa provincial government is gin-provide naton sila space, no? Yes. So pila ka booth na pila na da ka ano kada kong area ginhatag natin. So bali may ara kita nga ihatag sa kay ang maabot diri, no, sa aton anom ni sila ka grupo. So anom ni sila ka farmers cooperative and associations nga makakinadto diri sa aton, no, ipambit nila sa aton ang ilang nga mga produkto sa ni sa manubo nga presyo kay kita, no, naga-conduct kita o kun gin-establish naton ini ang kadiwa ni ani at kita, no, para nga ang Department of Agriculture through AMAD or Agribusiness and Marketing Assistance Division in cooperation and coordination sa provincial government, no, kag diri sa aton sa Office of the Provincial Agriculturist through our agribusiness sector or agribusiness division section, no, gina-ensure gid naton nga there will be fresh, quality and affordable agricultural products sa tanan-tanan nga Filipino, especially diri sa aton sa Negros, no, especially in this time of pandemic, no, nga makabulig-bulig man ta napiktuhan ta, of course nang kita nagalong kita nga makakaon kita sang kung ano dito nga available sa Davao, so dal-on na diri naton sila, no, kay amo na siya ang part na siya sang aton nga ginabasihan sa Republic Act 8435 nga ipadangat gid naton ang pagkaon o kun ang serbisyo sa tanan nga pamilya o kun sa tanan nga Pilipino. Okay. No? So
like for example, Miss As, magkatod sila sa aton, anon sila ka grupo. They are composed of how many katawo nga magkatod So, sila? bali may maabot diri sa aton nga 25 ni sila kabilog. 25 kabilog. No? They will be staying here for 6 days. From maabot sila sa Sunday. Okay. Sa March 6. So, ma-pull out sila sa 11. No, sa Friday. Kaya nga aton So, nga display, ano gani, ang aton display okay. dates, so? Masugod sila baligya sa Monday. Okay. No, March 7. So may ara da sila ining anong ka grupo nga halin sa Davao, tagaan ni sila isa-isa gid ka space Wow, nila, no, okay. nga makabaligya sila, nga makapromote sila sang ilang produkto. Kag plus may ara kita dira nga iyaman nga space ang iaton nga dual groups kag sa ato naman nga mushroom groups, no, kag by the way may ara kita gali nga i-provide man nga eating area, no, kung okay. gusto nyo nga magkaon dayon sang inyong ipamakal, no, may ara kita da pwede nyo Pwede sila. lamisa kag table kag chair nga pwede nyo mapungkuan nga nagakaon dira, no, kag inang may ara kita dira gali nga ibutang man nga daw tray nga pagkatapos nyo kaon, no. Oo. Ang kung pwede, no, ang mga liso bala, May ang kampanya mga to sina, liso, ang mga liso aton ina siya supton sa isa man ka butangan. receptacle, Oo. agud to nga amo naman isa aton nga itanom kag makaproduce naman No, kita. okay. Yes. Kay Oo. good quality na ang ilang Yes, mga oo. no, halin Oo, sa dito. kay matanuman kita dire, Yes, no, yes. kag gina advocate man naton nga padamuon naton ang mga prutas diri sa Negros Yes. man, no, kay Okay. diversified naman ang Negros Yes, oo. mo. So, ang nakita ko na Miss As nga duha ka advantages man di sa ato, no. First, sa economic nga aspeto diri sa Bacolod. Of course, imagine na balang 25 kabilog tao magkanto diri, so they have to purchase their needs do so diri sa Yes. Bacolod. So Oo, dito sila oo. maruling na di ang ekonomiya nato. So matulog din Mamakal sila, naman din mamakal din sila, matulog pagdalo din naman sila. dito. Yes. Oo. So there is some sort of exchange of lang. na benefits. And another one is another thing pag gina-invite pag nato ng aton ding mga kaupod wala nga mga empleyado man no nga magsuporta sini, so during break time and after office gina sila nga magkanto dito gina-encourage naton sila nga pamalaklon no kaupod man sa aton nga mga partners nga i-invite naton. So we are planning to invite sa mga big groups man dali sa Negros nga mga sa marketing man nga yung mga producers naton mga farmers. Kay hindi lang niya sa ato nakita diri Miss As, no, nga hindi lang niya sa baligyaana, di ba may second pagkikita sini nga goal nga ang gagawin naton sila. So ano ganin na Miss ang panawag naton sina magina match sa bali may ara kita nga daw market matching. Yes, No, may business to business and markets kaning ang pagahiwaton ang very good. ang aton ang mga Davao bisita Group, namo ng Davao Group, no, kung sisinuon ga pamati dira nga nagabaligya bala sa mga prutas, Oh, yes. no, inang pwede Opportunity. gid kamo, yes, pwede gid kamo ya ka transaction sa ila, no, business to business talk, no, kag pwede kamo ka-attend, no, why naga-selling, pwede kamo maka-transaction sa ila kung Yes. gusto niyo ya mag-business o gusto niyo ya nga i-business ang ila nga pagadalon diri nga prutas. Yes. Amo na second naton nga Yes. major nga goal nga makamaligya at the same time maka-look for potential business partners, Yes, no? potential Whether ara business ka man sa Luzon or sa Visayas or sa Mindanao ka man, kung magsugtanay ka mo yan, no? Correct. Kung bala sang Oo. LDR. Ganit man. Pwede LDR. This time ya ang malayo among mapalapit sa aton. long distance partnership, LDP. LDP na sa long distance partnership, no? Okay. So gina-intrant na lang isang pero tutud na siya, no? Hindi na sila yung mag-agi sa middleman. Hindi sa middleman, Nga among nagaganan siya sa ila. Correct, oo. This time, ini Direct. mga buyers nga ini, no? I-link naton sa direct sa producers. Yes. Kag hindi man lang na siya Miss As actually ang ining ang
kadiwa ni ani at kita hindi man ni sa amoning activity nga wherein naga market matching kita mo damo kita sa mga agri fair sa una nga ginapanghimo no nga kina ang atong purpose kay Jaya is para magkit anay ang mga ang nabalang sili kag ang luwag no ang producer kag ang manugbaligya parang magkaroon sila sang transaction kag matigayon nila nga mabaligya sa mas layo nga lugar no mas nami ang ang exchange of products and services naton diri sa kung pwede sa ibang pungsod kung makakwalify ang aton ng mga quality sa aton mga products. So, isa man na sang aton gali nga kausa or isa man na sang aton nga objectives nga i-enhance ta ginabuligan naton sila sa pag-develop sa nami ang quality sa mga produkto na naton labi na sa aton mga nguma nga maka-compete kita bala sa national sila sa international na international sa market sa business makasulo sila. So isa man na sang ginabuligan ta. So this time may argit kita sang isa ka example nga ini nga mga farmers ginbuligan man nila sa ilang gobyerno dito sa Davao tapos this time nagwa na sila sa ilang area kag magbaligyan na. So hopefully kita man diri sa Negros no one day mag-create man ta sang anyway good ongoing ganin sa Miss As, di ba? Damo na kamo sa mga agri-fairs na dala ninyo ang mga produkto dito sa ibang lugar, sa ibang pungsod. Gina-introduce taman ang produkto diri naton sa Negros. Gina-introduce ta na sa nagakalain-lain man nga probinsya. Naga-join man kita sa mga fairs and exhibits sa other provinces. Agud to makilala man ang aton nga produkto diri sa aton nga mga unique. Yes. Ang aton nga mga produkto nga aran nato subong mga may powder na tanga batuan, di ba? May mga bakal gid na iya ang ano na siya inang award winning na nga mga packaging gani actually, and then sa aton naman sa mushroom naman naton pagkadamdamo sa mga inhibition sa mushroom. So this time mera kita gani mga krupek nga mushroom nga may mga flavors, different flavors ng glutamate, may amuna, may mga ano na sa may mga impunable nga mga healthy additives. Hindi yang inang artificial kundi for the health gyapon. So kanami gisang aton nga nga istoryahan Miss As no. So sa parting words mo tagantang sang tempo sa pag-invite pagid sa aton nga mga listeners sa bungkag encourage naton sila to do good man sa ilang mga activities para nga one day no they will be also the one nga sila na ang mag-participate kag sila na mamaligya. Miss As. Yes. Oo, so gina-invite ta kamo no sa sa March 7 to March 10 no. Gina-invite ta kamo nga magbisita diri sa Provincial Capitol Driveway kay ari diri ang aton nga mga abyan nga mga mangunguma nga naga-producer sa mga prutas dito sa Davao no, kabay pa nga aton sila suportahan no, kag subong man ang aton nga mga diwal divers kag ang aton nga mga mushroom producers. Please tangkilikin ta ang ilang mga produkto nga ipadangat man diri no sa aton diri sa Negros nga pwede gid naton matilawan kag mabakal sa mas nubo gid nga presyo kumpara sa mga nagalakat subong presyo nga ari di sa aton market. Sa market. Okay. Sige. Thank you very much Miss Ash. You know, akabay pa nga madamo kamo sang nakuha naman nga mga informasyon kag ma-encourage pagid ang aton mga farmers kag mga fisher folks nga panamion pagid naton ang aton nga pagpaninguha no nga aton nga mga quality sa aton produkto para nga one day no mangin participant man kita sa exchange of products and services sa different regions. Well, anyway, so marami gid salamat sa inyong pagpamati no, labi na sa aton gali nga natamyan naton ang aton mga kapdanan diri sa Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna sa aton nga Provincial Agriculturist Dr. Edmondo Raul Kausing kag of course ang aton nga mga kapdanan diri sa Office of the Provincial Agriculturist. Iniliwat ang inyong abyan Lucila Pirartilia kag of course ini man nga programa inasakdag sa Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson kaupo ng iyang Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kag of course ang aton partner sa Region 6 no sa information section sa pagpanguna ni Sir James kag of course ang aton nga Regional Executive Director Ma'am Ricotel. Salamat gid kag magkitanay or
tamyawanan naman kita sa dason nga simana. Iniliwat ang inyong abyan kag ang aton nga diri sa province of Negros Occidental, ang aton nga goal is Avance Negrense. Avance Negrense.